gintalakay man sa ikasam nga adlaw sang impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte ang kontrobersyal nga insidente sang iya pagsakit samtang mayor pa ini sang Davao City sa anay sheriff sang Regional Trial Court ug RTC Branch 16 nga si Abe Andres. Sa ginpatigayon nga cross-examination ni Defense Counsel Attorney Mark Vinluan, ginpamangkot niya si NBI Director Melvin Matibag kung naibaluan bala niya ang rason nga ginsakit ni Duterte ang sheriff nga amo ang iya wala pagpasugot nga maghatag sang 2 ka oras nga extension antisipatuman ang demolisyon sa amo nga lugar. Ang nasamit nga extension ginpangayon ni Duterte bilang konsiderasyon sa mga residente nga sadtoanay na apektuhan sang bagyo. Ginpahayag naman ni Matibag nga wala siya sang nahibaluan na hanungod sa kumpleto nga detalye sang insidente. Nahibaluan nga nangin mainit man ang topiko ang ang pag-atubang ni Andres bilang testigo sa impeachment trial apang iya gilayon nga ginpanginwala ini kag nagpangabay nga hindi na siya pag-updon sa magahod kag magamo nga politika. Pagkakaalam ko po doon sa balita na yon, itong sheriff na to is trying to enforce a valid order from a legitimate court, demolition order po ito, na ayaw ipatuloy po ng then mayor and now vice president. So, Alright. I might not be aware of a relief operation, baka po paliwanag po sa akin. Are you aware? I'll just ask you if you're aware. Are you aware that it involved a flash flood? This incident happened after a flash flood in that particular community. Hindi po lumabas siya If sa you know, balita. if you know. All right. I have no knowledge of that.